Hello everyone! Good morning! Have a great day ahead. So, si Ma'am Yuja, welcome to my vlog again. So, ang gusto lang ni Ma'am i-share subong as our topic for today is all about seamanship and shipping. Gusto mo ba lang maging seaman or magsakay man sa barko sa pinakaadlaw? So, follow these tips and advice kung ano ang mga dapat ni mo himuon para maging successful being a seaman someday. Stay tuned! Kung gusto mo gid mag-enroll sa Maritime School, bal-ana danay ang background sang kurso nga imo pilian. May duha ka course ka nga dapat pilian. Either BS Mari or Bachelor of Science in Marine Engineering. Amo ina balang gaubra sa makina kung makita ninyo ang may propeller, nga sign kapinitla na si Ma'am. Then the second one is the BSMT o kunang nautical nga ginatawag naton, which is the Bachelor of Science in Marine Transportation. So kung makita naman ninyo, inang may angkla naman ang ilang bara. And ano bala ang mga dapat himuon? O kung ang mga tips nga dapat naton tandaan before kita mag-enroll sa isa ka maritime school. Okay? So bala ano naton? First, your motivation. Ang pamangkot, are you motivated enough to enroll or to study maritime maritime course? Basi ano ka lang, basi napilitan ka lang sang imo parent, sang imo tiyo, sang imo manghod, or nahuya ka lang it's because nga sila ya seaman tapos ikaw ya hindi magsiman. Dapat imo kagustuhan ang maging seaman para nga hindi ka man mabudlayan samtang nag-eskwela ka. And of course, paminsaron ninyo permi, ang pag-ubra sa barko hindi madali. Hindi madali, dapat ready mo nga heart, ready ang imo paminsaron, kaghanda ka nga magpalayo sa imo nga pamilya. Kaya amo na ni ang time nga hindi ka mo bakit-anay sang siyam ka bulan, sa iban gani nakalamputan pa more than 1 year kag makapuli sa ila balay. So amo na ginatawag naton bala nga maka-feel kita sa homesickness. And aside from that, damo kita nga crew pakisamahan ang atong mga upod, knowing nga lain-lain sila rasa. So kaya mo na i-handle sila tanan, kaya mo na atubangon. Okay, so next. Second, if decided ka na, discuss it with your parents. Kung gusto Manila ihan, are they going to support you nga mag-eskwela sa maritime school? Carry ayhan sang bulsa nila ang budget, knowing ang magtuon o kung mag-study, mag-enroll sa isa ka maritime school is hindi basta-basta. Kinanglan ang kwarta. Imagine ang tuition kadako, magamit sa mga laboratories, mga books, uniform. Kag kung malayo ang inyo balay sa lugar sa eskwelahan o budgetan man, is the monthly income of your family can really handle mga amuna nga matter? So i-discuss sa imo parents. Or the other way around, nita sponsorship. Example, may mga tiyo ka. Pangayo bulig sa imo nga mga tiyo nga paeskwelahon ka. Pero kung ginapaeskwela ka, eskwela tuod-tuod, hindi maghampang. Kay ang pag-eskwela sa maritime school, only for 3 years academic. Then the last 1 year, that is apprenticeship. Kung gusto mo gidya, may paraan na. Pero kung hindi mo gusto, di maraming dahilan. It's really up to you kung kaya mo gidman matapos ang inang kurso na ginatawag naton maritime. Okay? Number 3, find a relevant maritime school. Pangita o kung scout sang eskwelahan nga accredited. Mainly accredited sang CHED and Marina. Kay karon kanugon lang nga mag-graduate ikaw sa sinang maritime school tapos hindi sila gali accredited sa mga muna nga mga offices, di kanugon ang imo documents, hindi nimo magamit na magsakay, especially nga daan nga kung magsiman ka international ang imo biyahe.
So to make your documents valid, dapat registered kag accredited ang maritime school nga imo eskwelahan. And also, look for a maritime school nga may mga partnership sa mga shipping company. Kay para mas mahapos pagid ikaw nga makasakay. And inangga eskwela ka palang bala once nga may interview, may qualifying exam. Pagkuha, once makapasar ka, then may tendency nga inang company kwaon kanila dayon as a cadet. Number 4, equip yourself with proper and plenty of trainings. Sa eskwelahan pa lang, birahina nga laboratory. Kay mostly, that laboratory is very applicable kung magsakay na kamo sa pila ka adlaw. So hindi paglahog-lahogi, seryosuha. Remember, taking a maritime course is also taking a bachelor's degree. Hindi tungod ka 3 lang nakatuig, hampang-hampangan. No, it's not. You can be considered as bachelor in that particular course kung matapos mo na ang imo nga 3 years schooling and as well as your 1-year apprenticeship. Amo na ganyang iban after schooling, after apprenticeship, nagabalik para magpa-BS. That is to complete your certificate as Bachelor of Science in Marine Transportation and Bachelor of Science in Marine Engineering. Study hard and study well. Anyway, para na sa imo nga future. Kag para man sa imo ginikanan nga nagbaka-baka gasto sa imo ag sa paeskwela. Kay not all of you is considered lucky nga makaeskwela sa eskwelahan nga mahal. Ay, hindi pag tinuntuhi. Okay? So, if you have further questions, kay ma'am kung ano gusto ninyong related topics ang istoryahan naton, just comment down at the comment box below. So, see you!